Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island Region, ang amon idulong sa inyo. Kagaling atong top story subong nga adlaw, August 18, 2026. Maranyon kag Binites nagagwa nga mga ngalan nga mapapili sa pagka-gobernador. Lalaki nga naglampos ang tubo sa nagabusong nga ito, nagsorry. Dynamic Builders nagpasalig nga tapuson ng PAC sa December. May 3 ka nagreklamo sa DILG sa napili nga scholar para sa pundo halin sa Malacanang. Kag sa good vibes, naganegosyo siomay nga naging content creator. Makapaubos na sang 2,000 ka siomay sa kada adlaw. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, LPA sa sulod sang PAR, isa na ka bagyo. May isa pagid ka LPA kag isa ka bagyo sagwa sang PAR. Ang low pressure area sa sulod sang Philippine Area of Responsibility ang isa na ka tropical depression o kun mahinay nga bagyo. Gintawag na ini nga neneng. Yari ini sa 1,035 kilometers east sang extreme northern Luzon kag ginapaabot nga hindi ini maglandfall sa Pilipinas kag magadiretso na pa Taiwan. May ikaduha pagid nga LPA pero yara pa sagwa sang PAR. Yara naman ini sa west portion sang Cagayan kag gina-forecast man nga hindi ini magsulod sa PAR kag marekta pa China. Kag ang ikatlo nga bagyo yara pa sagwa sang PAR east sang northeastern Mindanao. Bisan hindi maglandfall sa Pilipinas ang bagyo, ginabutong sini ang habagat nga amo ang nagadala sang ulan sa malapad nga area sang Luzon, Western Visayas kag Negros Island Region. Posible pa ang mga pagbubus ng ulan sa Negros tubtob sa Miyerkules. Sa number 9, Localized 911 sa Bacolod, operational na. Nagpasalig si Bacolod City Mayor Greg Gasataya sa publiko nga mas mangin madasig na ang pagresponde sa mga emerhensya sa syudad bangod operational na sa karon ang Localized 911. Sa idalom sang sininga inisyatibo, mangin mas madasig na ang pagresponde sang kapulisan kag rescuers sa mga insidente. Bangod ang tawag sang isa ka residente ang magadiretso na sa command center sang Bacolod City kag hindi na maglabot pa sa nasyonal. Ginsiling ni Gasataya nga isa sa pagpanghangkat sa emergency response amo ang language barrier. Rason nga may trained personnel na mismo ang syudad para magsabat sa amo nga mga tawag. Sa command center sa Barangay Takuling na hamtang headquarters sang Localized 911. Naghatag man sa mga gamit ang Department of the Interior and local government sa syudad sa pagpatuman sang amo nga inisyatibo. Ang Bacolod ang nanging pinakauna nga syudad sa Negros Island Region nga may Localized 911. Natala na nga formal ini nga ilunsar sini nga semana. Those definitely subject pagid na gyapon sa further man evaluation kung din pagid ang any room for improvement. Amo na nga ginhimo namon subong sa DRRMO nag-provide kani bakalang syudad additional nga mga ambulance, manpower para mas madasig. And then ang ginhimo namon since last year naging train ang tanan nga mga empleyado sa syudad, meaning sa kada department nakuha kami team nga mo ang first responders. So tanan nga mga department sa Bacolod niara na gin-train na sila. And then mayroon mga teams kay iban na ginutugang. Kag continuous mo namon pag-reach out, kag pag-assist man, kag pag-work hand in hand sa mga volunteer groups diri sa aton sa syudad sa Bacolod because ang pag-respond sa emergency wala na dapat sang barrier, dapat madasig. So that's why nga i-launch namon Sa number 8, Bacolod LGU nagpirma sa kasugtanan sa pagsaylo ng vendors sa likod ng BCGC.
Ginasugda na sang IJG Realty and Development Corporation ang construction sa isa ka merkado sa duta sang Pamilya Gonzaga sa likod sa Bacolod City Government Center. Sa idalom sang kasugtanan sa syudad kag sang pribado nga korporasyon, ipahamtang diri ang mga vendors sa palibot sang BCGC. Lakip diri ang Bacolod Alliance of Small Entrepreneurs, Bacolod Dry Goods Association, BCGC Unity Vendors, Micro Bacolod Vendors Organization, kag walo ka Blind Massage Organization nga nagaplastar sa BCGC kun gabi. Ginsiling ni Bacolod City Administrator Attorney Mark Steven Mayo, hindi magdubo sa 100 pesos kada 6 square meters ang bayaran sang tagsa ka vendor nga luyag magrenta sa amo nga merkado. Masobra sa 100 ka mga vendors ang sarang nga ma-accommodate sang amo nga lugar nga magabukas lamang kada las 3 sang hapon tubtub las 12 sang kaagahon. Ginapaabot nga magabukas ini antes pa magsugod ang Mascara Festival sa Oktubre. Damlag pa ginapahalin sang syudad ang mga vendors sa palibot sang BCGC bangod nagalapas ini sa kasugtanan sang LGU kag sang Pamilya Gonzaga nga kinahanglan wala sang business activities sa palibot. Ang Pamilya Gonzaga ang nagapanag-iya sang duta nga ginatindugan sang BCGC. Good for more or less 100 ka mga vendors. That is profiled ng mga vendors since nagsugod kita consistent ang profiling diri sa Bacolod City Government Center nga vendors, included na dira ang aton man nga mga massage service providers, no? And then ang iban sa mga vendors naton sa North Capitol Road kung ma-accommodate pa, the Gonzagas are also willing nga magdugang pagit. Sana sila na-transfer? Nagkasugod na construct according sa Gonzagas ang calendar nila by end of September or early October. Ang goal nila is before magsugod ng maskara, makasaylo ng mga vendors dira sa ilang property. Palang Gonzaga. Sa number 7, kolorum nga van gindakop sang LTO sa Bacolod. Sa padaan nga operation sang Land Transportation Office Negros Island Region, isa naman ka kolorum nga van ang na-intercept sa Dalan Magsaysay, Barangay Singkang Airport sa Bacolod City. Martes ang aga na aktuhan nga nagabiyahe kag nagapasaka sa pasahero na sambit nga van, bisan nga wala ini sa nagakaigo nga dokumento suno sa LTO. May karga nga 7 ka mga pasahero ang van kag sila ang ginsukot sang tig 400 pesos nga plete para sa biyahe nga si Palay City padulong Bacolod. Sini nga bulan may una na nga 4 ka apprehension sang kolorum van ng LTO sa Ibi Magalona, Silay City, Valladolid kag Pontevedra. Sa number 6, ginapatihan kawatan motor gindakop sang pumuluyo. Nagbinuligay ang mga pumuluyo agud malagas kag madakop ang ginalagar kawatan sa motorsiklo sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod City. Ginsiling ni Police Major Rondil Tapang, ang hepe sa Police Station 8, nga nagpalimpyo sa iyang motor ang tag-iya sang ini nga salakyan. Sang ini ang ginsakyan sang lalaki kag ginpalagyo. Nakaangot ang yabi sa motor rason nga napaandar ini sang lalaki suno sa pulis. Dali-dali man nga nagsakay ang mekaniko sa iyang motor kag ila ginlagas ang lalaki halin sa Dalan Magsaysay pasulod sa J.R. Torres Avenue. Sa bulig sa mga pumuluyo na dakpan ng suspect kag na-recover sa iya ang motor. Gindala sa Police Station 8 ang 26 anyos nga lalaki, residente sa Barangay Handumanan sa Bacolod, kag siyang pasakaan sang kaso nga carnapping. Ginsakyan kay nalimtan abi nga ang yabi naka ano lang di nakuha ang yabi opportunity kay daw diri sa maliko tani sa old airport bilang nga dalan sa lang lusop diri pagwa sa Anita kasi nati lakili na may kinadakpan
Sa number 5, VA nga naga-sideline baligya illegal nga droga, arestado. Masobra 2.3 million pesos nga balor sang suspected shabu ang nakuha sa isa ka virtual assistant sa ginpatigay nga buy-bust sa Palangka Road, Barangay 12 sa Bacolod City. Suno sa Police Regional Office Negros Island Region, magluwas nga nag-obra bilang VA ang 21 anyos nga si alias Joe, residente sa Barangay Bata sa Bacolod, siya naga-sideline man sa pagbaligya sang illegal nga droga. Base sa casing, surveillance kag validation operations ng PNP, nagwa nga naga-distribute sang illegal droga ang subject sa iya mga customer sa Barangay 12, 16, 35 kag kaiping nga mga lugar. Isa ka confidential informant ang nagpabalo sa kapulisan sa illegal nga aktibidad sang subject nga karon nagapangatubang sang kaso nga pagsupak sang Republic Act 9165 o kunang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa number 4, lalaki nga naglampo sang tubo sa nagabuso nga ido, nagsorry. Matapos nga ginpatawag sa pamunuan sa Barangay Tangub, ang lalaki nga nakuhaan sang video nga naghanot sa isa ka nagabuso nga ido gamit ang tubo sa Purok San Roque. Gilayon man ini nga nangayo sang pasensya sa publiko. Isa ka video nga ginpost sa barangay, nagapangayo sang pasensya si alias Reggie bangod sa iya nahimo sa ido. Sunod sa iya, nahimo niya ang pagpanakit bangod na puno na siya sa perwisyo nga ginaobra sa mga layaw nga ido sa ila lugar. Dugang niya, ginapamatay sa mga ido nga layaw ang iya mga manok kag nakaagi naman kagat ang iya bata. Rason nga iya nahanot ang ido nga si Latlat. Makaduhana ka beses nga nagreklamo si Reggie sa barangay pamud sa nagadamo nga stray dog sa ilang lugar. Apang hindi man ini ma-impound, bangod puno na ang dog pound sa Bacolod City Veterinary Office. Ginsiling man ni punong barangay Noli Villarosa nga ginpangabay sila sa CVO nga mag-obra anay isang temporary nga shelter sa barangay agud ma-rescue ang mga ginareklamo nga stray dogs. Sa karon hindi pa maka-impound ang CVO sa mga ido, bangod puno na ang dog pound. Samtang padayon naman nga nagapangayo o kung nagapaayo ang ido nga si Latlat sa Juan Veterinarian Animal Clinic bangod nabulag ang isa sining mata kag nahibaluan man nga 7 na kasemana ini nga nagabuso. Nagapangalan ko kasi sa nakita sa video. Nag-viral. Nag-viral nga pagsakit ko sa kilo. Pag naging ako sa pag-permission sa ako kay mga manok ko sa ginagpapay sa kapanaw. Tapos ang bata ko, kaagi na kagat sa mga street dog, dinasabot sa buha. Kedua ka na Kaduha na po nagreklamo diri sa barangay na ang mga street dog pangimuson pangaling talaga sa pasensya na nahimo ko na tumutban ang bata ko na trauma man sa mga ito ipakita niya ang manok na ginapatay sa ido kaara siya sino ang bata ko nagpapansit ara sa balay, nakita niya, kapauli sa akong balay, kapalamuti. Sa number 3, sa Disyembre, ginapaabot nga mahuman sang contractor ang bago nga Provincial Administration na Center sang Negros Occidental sa Dala na Gatuslao.
sa Bacolod. Ginsiling ni Governor Eugenio Jose Lacson nga mayara na sang assurance gikan sa Dynamic Builders and Construction Company Incorporated nga ila tapuson ang construction sang PAC building kag target nga mahuman sa Disyembre. Ang importante sunod kay Lacson ang mga nagpasalig ang kumpanya nga humanon nila ang proyekto. Dugang pa ni Lacson nga mayara sang siya sang pagsalig sa kumpanya. Sa press statement kag release dam nagpa sa media sa Dynamic Builders, gina-affirm nila ang commitment nila sa pagpadayon sa construction sa Provincial Administration Center. Tigayon na nga nakakuha sa nagkaigo nga funding ang kumpanya sa pagpasiguro sa tayuyon nga pagtapos sang proyekto. Ang construction sang 7-story building ang ginsugdan sang 2022 kag nagabalor sang halos 1 bilyon ka pesos, lakip na diri ang mga furniture kag fixture. Yes, I think they're facing some financial difficulties, but there is an assurance that that they will finish it, and I think that's what more important now, that they will finish with the project. Nakamba sila ko demand sila additional or demand sila budget? No, wala naman muna. nakamba sila gov when ma-resume gov. Well, they did not say so, but I think I trust naman this company, and if they say that they will finish it, they will finish it. They gave a date. They said December, but what's important is the commitment is there. Sa number 2, may 3 na ka mga reklamo nga napadangat sa talatapan sa Department of the Interior and Local Government angot sa napili nga mga scholars sa idalam sang bawat barangay makikinabang program. Ginsiling ni Assistant Regional Director kag Concurrent Provincial Director sa DILG Negros Occidental nga si Chudora Sumakaysay nga may reklamo gikan sa Bago, Kawayan kag Moises Padilla. Ginaalagaan nga may mga scholars nga napili ang barangay nga himata man mismo sang barangay official. Suno kay Sumagaysay, may special instruction na sa mga field officers nga tutukan ang reklamo. Ginahulat pa ang feedback nila. Klaro sa pagsulundan, suno kay Sumagaysay, nga sa pagpili sa beneficiaryo, wala sang conflict of interest, wala man sang nepotism, kag wala sang favoritism. Sa rule of nepotism, suno sa iya, nalakip diri ang tubtub sa 3rd civil degree of consanguinity o kun affinity. Gani kung imo man bata ang beneficiaryo, automatic suno kay Sumagaysay nga hindi pwede. Ginahaylo nila ang yato nakapanghatag sa beneficiaryo nga ila man himata nga iuli na. Sa yatong wala pa makahatag, likawan na ini. May reklamo man imbes nga 5 ang magabaton nga beneficiaryo sa kada barangay, kinhimo nga napulo. Hindi ini pwede suno sa DILG kay sang pag-compute sang kantidad na suma na ini nga ini ang nagakaigo sa kinahanglanon sang estudyante nga tuyo buligan. Para naman kay Governor Eugenio Jose Lacson, ang mga nagtungdan nga barangay officials ang dapat nga manaban. So officials, I'm referring to the barangay officials, dapat gina-recuse nila ang ilang self kung ang applicant is a relative or paryente nila. No? So ano ba naman kambal kita nga nepotism? The rules of nepotism is up to 3rd civil degree of consanguinity or affinity. So automatic, basta bata mo, hindi pwede. Okay. No? Because it falls under, sa tinatawag natin nga nepotism. And besides, let us remember nga, if you are a public official, you should uphold public interest over and above personal interest. Kag sa number 1, Maranyon kag Benitez nagagwa nga mga ngalan para sa pagkagobernador sa 2028. Governor Eugenio Jose Lacson nagpahayag nga padayon siya nagalaom nga ang coalition
sang Love Negros kag United Negros Alliance ang tigayon maka-field sang isa ka common candidate para sa gobernador kag vice-gobernador sa 2028. Inibilang reaksyon ni Lacson nga isa sa mga lideres sang Love Negros sa nagagwa karon nga ngalan para sa gubernatorial race sa 2028. Ang ngalan ni 2nd District Representative Alfredo Marañon III sa United Negros Alliance ang isa sa gina-float sa gubernatorial race sa 2028. Mainit man ang ngalan ni 3rd District Representative Javier Miguel Benitez. Sunod kay Lacson, kung may mga nagagwa man nga ngalan, ini ang luyag nila nga masettle para sa coalition. Yara nagkaroon si Lacson sa ikatlo and final term bilang gobernador. Ginapaabot niya ang magatalo sa iyang yadtong nagabutang sa mga negrense nga iya prioridad. Madamo man sunod sa iya sa maayo kag may sarang nga makapadayon sang pagpangalagad. Ginatingwaan nga madesisyonan sang koalisyon ang sitwasyon subong. Pero kung ano gidman sunod kay Lacson, sa ulihi mismo ang pumuluyo na magapatuman sang desisyon. Any person who would like to be governor of the province should always put as priority the negrenses. No? So, and I know we have many good people who can continue to serve well, you know, for the province. Between the young and the old, it's That's the in the present case right now, that's what the coalition is trying to solve, no? Okay, but at the end of the day, if there will be an election, then that's what the people will have to decide. Sa Good Vibes, nakapito siya anay ka mga negosyo antes nagkaayuhan. Subong, maayon ang lakat sang negosyo, nakilala pagin siya sa iya nga mga content. Aton siya kilalahon sa report ni Romeo Subago. Yo guys, good afternoon. No? So another day, another challenger na naman. So another day, another challenger naman. Another day, another challenge. Ini ang nangin lakat sang negosyo sang 23 anyos nga si Francisco Salas Jr. Kada adlaw, may ginatubang nga challenge sa negosyo kag kada adlaw may pa-challenge man siya. Nangin popular ang iyang negosyo nga siomay nga topping sa rice nga steam and go sa mga estudyante. Kag pati siya naging popular naman sa mga eskwelahan. May pa-challenge si Francisco sa kada adlaw. Ubuson ang isa ka serve sang siomay rice toppings sa sulod sang isa ka minuto. Libre na ang meal kag kung maubos in 1 minute, may 100 pesos. Kag kung nag-follow sa page sang Steam and Go, may additional 200 pesos. Si Clark sang STI West Negros University nagbaton sang iya nga challenge. 3, 2, 1. Yo guys, kung siya may rice doon, ano lang tayo ng bilhin. Pero wala mo ubos ni Clark ang meal, gani free meal na lang. Kada adlaw, gina-content ni Francisco ang iyang challenge kag dala pakilala sa iyang food cart sa guwasang STI West Negros University, sa Vima, sa UNOR kag Kuleyo San Agustin, Bacolod. Pero antes nangin patok ang iyang negosyo, pila man ka negosyo ang iyang testingan. Actually, sa ika-8 ko na nga business, balita nando halos na nag-fail. Ako sa mga nga, actually sa internet, wala mo nga nakita, wala sa internet ako nga gusto ko man i-try. So okay man. Basta nga doon sige-sige. Basta nag-enjoy ko nga ako na ni-pursue nga negosyo. Kag sa siomay siya nangin madinalagon. Paano abi? Kaysa 50 pesos, may 4 na ka siomay kag rice ang mga customer. Subong may pakape pagin siya nga negosyo. Si Francisco, estudyante man sang STI pero temporaryo nga naguntat sa pag-eskwela. Sa iya nga pagbaligya sang siomay, kag sa pa-challenge niya, makapaubos na siya sang 2,000 ka siomay sa kada adlaw. Pero plano niya, magbalik eskwela sa next semester. Eskwela? Dahil kang eskwela? STI. Nag-stop lang anay. Pero plano ka pabalik? Sa next nga semester, garo. Tapuson mo? Hasta third year ka? Third year pa lang.
Pero isa na lang katuig? Isa na lang katuig. Ay, pwede na. No? Kaya. Mas dami, ano yung mo kurso? Financial management. Sa mga inagyan niya sa pagnegosyo, para sa iya, isa ka bagay ang iyang natunan. Hindi mag-focus sa kwarta, guro. Like, focus sa paano magbulig sa tao sa palibot. Eh, once na magbulig ka sa tao sa palibot, mabi like, dugang kwarta, ara na lang, flow na lang yung mo. Go-food na lang yun. Kag subong, wala labot nga nagkaayuhan siya sa iya nga pagnegosyo, ini ang naghatag man sa iya sang kalingawan. Gani kada adlaw, ginalook forward niya na ang another day, another challenge. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Kag of course, kita naga-shout out sa ating mga live viewers kay Ma'am Shona Evangelista Caredo. Hambal niya maayong hapon, Digicast Negros watching from Singapore. Of course, hi also kay Sir Romel Mahilong Gallo. And shout out kay Maria Cagmathias Tolones. Kagamuyato ang top 10 stories of the day, tubtub was. Ako si Barbara Mijares. Maayong hapon.